Mga ka-K5, ginkumpirmar ni Iloilo Police Provincial Director Colonel Bayani Razalan nga may ginabanta pulo ka kandidato diriya sa probinsya sang Iloilo ang nag-request sang PNP security para sa sininga 2025 elections. Suno kay Razalan nga nakadepende naman sa kandidato kung pila ka security ang ila iga request, apang ang approval ang nakadepende man sa gihapon sa Civil Authority Group pangudi nila mga security agency ang autorisado. Ginatag man ni Razalan nga dapat may koordinasyon ini sa Commission on Elections o CONCOMELEC. Not all naman. Pero hindi ko eksakto yung nabilang pero mayroon akong napirmahan. Yung nakita ko mga more or less siguro less than 10. Samtang may ginamonitor man sila nga potential private armed group sa konpag sa 1st kag 2nd district. Suno pa kay Razalan nga mangin capable ini kung hindi ma-monitor sa mga otoridad, apang iya ginapasiguro nga wala nagapabaya ang IPPO sa din may mga tikang sila agud hindi ini mangin operasyonal kag makahatag sang huol sa publiko. Samtang may ginamonitor man nga armed group ang IPPO ilabi na sa boundaries sang Iloilo kag probinsya sang Capiz. Mayroon pa naman na monitor, no? Particularly itong boundaries natin with Capiz. Mayroon tayong possible pala, potential PAGs. Wala tayong PAGs, mayroon tayong potential PAGs na tinitignan na sa tingin ko kung hindi ma-monitor ito is capable naman sila. Saan ano sir? District. Dito sa 1st and 2nd district. Live diri sa Iloilo Police Provincial Office ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.